Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agumangin gabay sang imo pagpanglakaton. Inibala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay, hinali nga mabuhi, makasiling kabala nga ini, isa kamilago, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamu may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Sa itong panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ginauyatan ko sang hugot ang patalom nga risa akong kamot. Nag-aalerto ang akong kaisipan. Hindi man matagsa ko ng bayan sa simbolo sa palad ni Nang Isay, ang pangubatsyagan ko, na may labot ini sa mga tinuga sa kadulom. Ginasuksok kong bertod nga proteksyon. Kung mahuyang ang mga tinugang ari sa palibot, wala ko sa mabatsyagan. Apang mabaskog ang mabatsyagan ko nga puwersa, kag wala ko ginaluman nga mabuhi pa ako, matapos ako makapagigbato sa ila. Kag ginabaton ko, kag handa ko nga tumbangon ang akong kamatayon sa bunga gabi. Kabay pa nga mapakigbatoan ko sang tuman ang manging kaaway ko, para may tiun pa nga makapalagyo si Nang Isay. Inpalangga namon si Nang Isay bilang tunay pamilya. Abang hindi kagali kami matuod nga magkadugo, ang sulat sang ako na may para sa akon ka mga pahina sa journal ni Lulo Tiyoy among nagtampad sa akong tanan. Ang mga ina ang unod sa daan nga kahon ngayon padala ni Tatay Simeon sa backpack. Duha ka adlaw na kaligad sa ginbasa ko ini, samtang nagkatulog pa si Manang Isay. Kado sa hindi ako makapati. Sa bugos ko nga kabuhi, si Isay ang naging sentro. Naging mission ko nga protektahan siya sa bugos nga panahon, samtang nagdako siya. Wala sa ginhinambit nga bisan ano ang tunay nga pamilya ko. Gani wala managsulod sa pinsar ko, nga ako gali ang nag-aisahanon lang nga apo ni Lulo Siyoy. Si Tatay Simeon, hindi ko gali tiyo, kundi siya ang akong matuod nga amay. Nangin matagnas ako ng tanan, kung nga nga wala sang marka si Isay sang kasubong ko, kagkay na lang nagtuhaw ang marka nga ini sa iapalad nga hindi pamilyar sa akon. Wala ko makaibalo kung para sa ano, kakun anong buot silingon sa to. Wala man ako sang ideya sa pamilya nga ginhalina niya. Ang nasulat dito sa journal ni Lulo Siyoy, amo nga nasalapuan niya si Isay sang adlaw mismo nga natawa ako. Ang akon matuod nga iloy, amo si Ana, kag napatay na ini sang apat pala ko kabulan. Napatay siya sa pagpakigbato sa mga alagad sang kadulom, samtang nagpalagyo ang amon pamilya. Ang pagkadula sang akon iloy ang rason para magbulag si Lulo kay si Tatay Simeon bilang ulipon sang kadulom. Nagpadulong sila sa syudad kaupod ako kay si Isay. Ang syudad ang ginhimo nilang dalangpan, agud mapanaguan ang mga nagalagas sa ila. Apang wala sila nagpabilin sa isa lang kalugar, bisan pang pamilya ara sa syudad, gindi makuha sa kaisipan ko
ang masamin namon nga pagselos-selos ang ilistara namon. Kag nakatatak na sa kaisipan ko. Nakatatak sa kaisipan ko ang kabuhi nga kaupod si Isay sa ginhalinan namon nga lugar. Kag nagapanuigon pa lang kami sadto sang siyam katuig. Oh. Madasig nga nagpanumbalik sa kaisipan ko ang sulat ni Tatay Simeon sa akon. Madasig nga nagpanumbalik. Magpalagyo ka, anak. Patawara ko. Kung sa mga tinion nga ginabasa mong sulat nga ini, wala na. Para magpakipato ang kaupon mo. Natagda nga matabuin eh. Hindi na kami makasarang sa pagpakipato ni Lolo mo. Kaya wala naman siya sang handom nga magpato. Kapoy na siya sa masami nga pagpagpalagyo nga ginabuhat namo. Gusto na niya nga magbahuway. Pasensya ka na. Kung bayaan ka namon nga nagpakipato nga isaharon. Ang pagpati ni Lolo mo nga si Isay ang rason. Kung nga ang naginuha ang mga mabaskog nga tinugas ang kanunong. Wala na sang mahimo ang ihay kasarang. Agot bunggan ang katalagman nga maabot. Kung pananglit mag-abot ang tion nga kinanglanon mo siya nga bayaan para mabuhi. Pamati ang imo kasing-kasing. Kung piliol mo ang kalawason ng imo kaugalingon, sang sa panayunon mo ang pagkautot mo sa iya. Aras sa ibong desisyon. Bilang amay, maskit pili ko nga mangin makinaugalingon, ang pagpalagyo mo ang ginhandaan ko. Kung pananglit aras sa imutupad subong si Isay, ipalambot sa iya nga nagabangayo ako sa patawad. Sa kahigayunan niya ini, mas ginpili ko ang pagkaamay ko sa imo. Tungod ikaw ang akong tunay nga kadugo, Pablo. Hindi ko gusto batunon ang kabaturan. Apang natagan na ako. Nahatagan sa kasanagan ang mga hulad ni tatay nga naghatag sang libog sa akon. Ang iapagtudlo sa akon sang akon buhaton para makapalagyo. Kaya ang paghanda sang tanan para sa akon. Para lang ato tanan sa akon. Wala nadala sa plano niya si Isay. Kaya ginapaminsar ko. Kaya basi ko nagapatid si tatay nga makuha si Isay sa mga tinugas sang kadulom. Kagnahangpan ko siya. Matarong niya ang magpili kung sinong hatagan niya sang pabor. Kagamuman ako. Kagmas ginpili ko nga mangin utod si Isay. Tubtub sa katapusan nga tion. Para na. May nabatian na akong akulas. Narapagid. Lain-laing yung mga tunog. Lain-laing yung mga tunog ang mabatian ko. Hindi malayo sa akon. Ari na ang kaaway. Kikinala niya maghanda na ako. Duha sila. Duha katingog ang nabatian ko. Kagkabatsagan ko. Mas mataas silang asahi sang tinugas ang sa akon. Mas mataas ang ilasahi sang sa babae nga naengkwentro namon ni Isay. Bah! Kabog! Tawo nga kabog! Ang iyapakpak daw payong nga nagahumlad. Hindi ako magpakulba. Sigurado ako nga hindi ako mapatay sila nga duha. Mahimo nga mapilasan ako kag masakitan apang hindi nila ako mapatay. Bah, atakiyon niya ako. Ariyan ang imo. Nigo ko siya. Kaya nahulog sa saduta. Ginhandom niya ako nga karuson sa guya sa iya matalom nga kuko. Apang naunahan ko siya. Bah, ang isa naman, matak man siya. Ikaw man, ariyan ay! Tara, naigo ko siya.
tapuson ko lang litsing ini. Palakita ko siya. Asya! Oh, hindi. Nakaros niya ako. Nalambot niya ako sa pagkaros. Ligo ako sa baga. Ah, ha? Ba? Matake sa liwat? Ah, ha? Handaan kong pag-atake niya. Para siya. Bunuan ko siya. Hmm? Ara! Nahulog sa luwat sa duta. Tapuson ko na ikaw nga sapat ka! Aring imo! Ay, kadwa nga kabob. Nagulag siya. Akin siya nga nagatulog sa akon. Sige! Bato! Wala akong mahadlok sa imo. Kapdis na akong pilas. Nagagutngot ini. Apag hindi ako mag-untat, kinanglan mangin mapos ang pagpalagyo ni Isay. Hindi. Kainali siyang ipag-atake. Wala akong makapangaman. Gingkaros niya ako sa guya. Sangyam at talum ng mga kuko. At takiho naman ako sa isa kakabot. Ngakon punyal, yan na ako. Para na siya. Bunuan ko siya. Para. Naigo siya sa dughan. Para. Nahulog siya sa duta. Kung hindi. Nangin tao siya? Ara, nakita ko, tagumat tayo na siya. Nagapalang luya na siya. Abang, hindi pa ako makapangalipay sini. Tungod may nabatsyagan pa ako nga nagapadulong. Mabaskog pagid ang puwersa sini. Mas mabaskog. Kagindi ko na masarangan ang atubangon ko nga ini. Hindi na masarangan sa nga konbertod. Nabuhat ko ng tanan. Tiunagod magkapalagyo si Isay. Runa! Ato, nakahatag na ako sang sinyalis sa iya. Kabay pa nga magkapalagyo na siya. Kagini madakpan sa nagpangita sa iya. Mabangon ako. Hiri-hiris ang kabayo? Bah, hindi! Nagadalagan sa palapis sa akon! Bah, hindi! Sipaho niya ako! Hey! Ginsip ako sa kabayo. Nagtabog ako. Kang akong patalum. Hindi. Nag-ungot. Mismo sa lawas kong patulong ko. Nabatihan ko pang hiri-hiri sa kabayo. Lalipay siya sa natabo sa akong palamtulom na. Ako, balo, loko, lumapiyo na ang ako mga mata. Hindi ko na mapunga ang pagpiyong sinne. Kinahanglan niya makapalagyo ako sa dog nga ini. Kasi Pablo, nakita ko kaina nga nagahamyangon sa duta.
Gusto ko siyang gabuligan. Abang nahadlok ako, nabasikon madakpan ako sa mga nagalaga sa akon. Hindi ako dapat ka mahulog sa kamot sa mga alaga sa gadulom. Hindi ako dapat ka magpadakop sa mga maligno. Hindi! Sana yung kamaganto, babae? Uma! Lalaki! Talang niya mga mata! Nagabaga sa kapula! Vampira? Vampirang nagalambat sa ako na lagyan. Amo na bala ining katapusan ko? Magpatay ako sa kamot sang vampira? Hindi! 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 Nagabugtaw na siya. Kasakit sa niya panulok sa akon. Kuha ang kamot mo sa pag ako. Magpabilin ka dili sa ginahigdaan mo. Kagangadiktahan mo ako. Wala ka sang matarang ng buhaton ina sa akon. Maisog siya. Nagadayaw ko sang ginaangko niya kay isog. Kag makita ko nga puno sang kakig ang iyang mga mata. Wala niya nagkapanginpadlos. Magwa ako diri sa hulot. May kuhaon ako sa gwa. Ang patahumot sa kong sa itong sabilanong kaysa itong palatuntunan Mag-Misteryo sa Kabuki. Number 1! Bombo Radio Philippines, patuloy na number 1 sa drama. Fast! Paradio! Bombo! Bombo!